Kabugtaw naman ini kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Paririmias Arroyo, si Toto Raul Alibugas dalom galadlad nga napamahaw mo da, tigaluto ini sila, mga karinderya, kamusta? Gagamit pa kamo si Buyas Bombay, kay Riobin Tampos kag Bob Francia, bangon na kamo. Oo, pahuway-huway la subong gaigda ga pamati sa Aksyon Radio, kay wala opisina, wala klase, bangod, Sabado. Kay classmate ko Ipren Pumpirada kag Nets Alarcon, kamusta kamuda? Kay pare Kinit Pamon, si pare Erning Horillaga bugtaw naman ni. Si Richard kag Toto Binos galuto sa nga palamahawon kag Inugbaligya. Si paring Estoy Querido, kamusta? Gawuking-wuking ka na? Si Nili Makiling, good morning. Taga Gimaras nga naga-monitor sa aton, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon kay Warlito Nisya morning sa barangay Talok kag barangay Magbalyo, dira kay Roberto Hiraposco Caraballo, good morning man. Sige, upod-upod lang kita tagsagid kakaagahon. Kamusta ang negosyo subong? Kamusta ang biyahe sang aton mga salakyan? Kamusta mga merkado? Tungdan ko ina ang observation report pagkatapos ini. Bagong taon, bagong Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Time las 4:11 na. Aber, dire kita ang observation report sang aton patrol sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Updan kita ni Aksyon Albin. Ara siya, okay. Si Aksyon Albin Graba. Aksyon Albin, good morning. Action na Fred, good morning. Sa aton pinalaga ng mga tagpanamati, good morning. Ang laragwain sa pila ka mga tanatong sa syudad sa Bacolod, especially ang dalan sang Burgos. Sa dugit ka tawhay action na Fred. No? Only ang pila ka mga truckers ang parking lamang sa tininga-tinion after nga ginadulong ang ila sininga mga customers, ang ila sininga mga pasahero. Kag ginahulat man of course samtang panindahan diri man sa area sa Burgos Public Market. Aksyon Albin, yes sir. kamusta ang kalangitan? Ang kalangitan aksyon na pwede na palibutan kita sang manipis gid lamang nga galum. Pero may sa parte sa may west nga direction aksyon na pwede inaya makitaan mo gid nga itumi kung gito ya. Pero kung diri ka naman facing towards the west, may kapakita man ang bulan, action Fred, ano itong nakasiring ta medyo manipis nga galom, no? Kaya kapakita man ang haring bulan sa sining tinion action Fred, pero ang dalanon, basa. Medyo basa, no? So sa atin sining mga kauturan, extra gauge nga paghangong sa pagdala sa salakyan sa sining tinoon kay amni ang pinaka-importante sa mga drivers
seguridad o kung safety sang tanan, safety man sang ila sila nga mga pasahero. That is why ina-challenge naman sila nga extra nga pagdala sang ila sila nga mga salakyan, mga ito guma man na tatlo kung apat na guma at isang importante safety gate no ang tagsa sa mga pasahero. Bukas na action Fred amat-amat na bukas ang area sa Burgos Public Market sa sining tinawan kay halos ang tanan kung taon mo action Fred kung pagkuna bala ang ila sining mga lamesa kagila sining mga tapang kung pag makasiling ka halos balik na o sa regular ang pwesto no sa iban nga mga kauturan sa nga nagabaligya sa mga isda. Although hindi pa man tanan action Fred nga bukas pero at least ang iba niya amat-amat naman sa pagplastar sa nga ila sining mga baligya no especially sa mga isda sa Action Alvin, yes sir. kapon nagapit ko sa Burgos da. Nabakal ko kwan. Natawan ko yun kung ano mga sibuyas Bombay. Ba may ara gyud mga sibuyas Bombay nga ginabaligya pero dahuling gilag ko. Oy, una. Bakal man ko na nagligat at daw man aksyon na Fred. Bisan ganin diri sa amon, dito sa amon ka nagligat at daw aksyon na Fred. Sa may panwasang ilog nanindahan kami ni Mrs. Asos. Ang daw huling ka dagko ang iban gani ang kalabaon so Bisaya gid bala action na Fred. Pero kabalo ka kung pila ang bili. Galupok man. Sobra man 500 action na Fred. At isang importante damo. Gambal gani ko kay Mrs. ko. Pwede naman ito siguro tuto bisan wala sang suguyas. Pwede akong gintilawan ko pila ka adlaw niyo. Oo. Dagin bakal ko ni sibuyas dahon gina bakal ko. Ginagisa ko, okay man. Maayo man sabor yan, namit pa. Amo na siling ko kung agad la tago ning sibuyas Bombay nga ni ginahod nila. Hindi kita bakal sibuyas Bombay, lang taon ta ko di makaladunot na. Correct. Ito na action na Fred. Ang sibuyas sa dahon. Amo na ang isa sa mga solusyon sining ko Ario. Mas parehas lang man niya. Sibuyas dahon, kung maayo lang ang pag-bira mo, kung maayo lang luto, kasi patagan gid sa burman sa sibuyas action na Fred. Sang na siling ka na, amat-amat na sa pagbukas mo ang pinanaton ng mga kauturan sa pagtastara sa ila sining mga baligya sining aga atis para aga pa ang aton sining mga kauturan at daw sa Sabado samtang panindahan sa Burgos may idea na sila kung pila ang presyo sa isda nga available diri all in one di si madam mo. Si madam ang inid mo yan tag pila ni Ang kilo? 380. 380 ang kilo actually. Pwede nagdabo na siya no? Oo, anong ban kay damot na supply? Damo, subungan mo na. Yung Init. Oo. Ang lagaw ta subong madam tag pila? 450, 400. 450 to 400 ang presyo nitang lagaw. Action na pres may dalagang bukid ka diyo. Oo, tagpila ni dalagang bukid mo rin. 350. 350. Iko niya, birong-birong ara siya doon. 240 action na pres. Magluwas na rin si mataan mo, ara na. 280. 280. Magag ang bangros mo yan, madam. Yapo na, 220. 220. Action Alvin, Lubo ang bangros na kan. Karaho yan. Oo. Si Karaho, medyo nagsaka pa. Naman Yapo ang karaho. 180, 220. Oo. Bangros niya ang tilapia dali. Tilapia, 160, 180. 160 to 180 action na Fred. No? So, para umuling Action Alvin, yes, sir. may dagko nga bangros. Oo, bangros. May radlag ko? Oo. Koy bangros siya action na Fred. May regular ni siya ang dos 20 duha isa. Na mangkot ko kay plano ko relino karong agay. Oo, the best na siya. Mangko tabala kay Pare Junior.
kay kalabanan diri kay Junior yang medyo dagko niya Bangros mo. Amo ni tapos nga relleno. Uy, ano ni nga isda madam? Gagmay ni nga dalinuan. Dalinuan nga gagmay taga pila na siya. Pila, putot. Gagmay na siya, 200 ang kilo kay punot ba niyan. Pero hindi putot. Putot sa ate, Punot ni siya action na 200 no? Ang dalinuan pero gagmay ni siya. Ari kay Junior. Ari itong ginapamagkot mo kanina kung may dagko, ari gidya action na Fred Campion gidya ang dagko sa Bangros. The press ka relleno diri sa kay Par Junior. Yor bilang Bangros mga dagko. 240, ha? 240, 240 action na Fred. Oo. Okay, dagko ni siya. I think ang isa kilo, no? Labo. Isa kilo. Isa kilo ang isa kabilo action na Fred. Magluwas diriya ang tuloy mo ya. Tuloy 120. 120 ang tuloy. Tagpuman ang iyang tilapia action Fred. Naman pangitaon gurin jo marin ka. Yer tegenyo nato ni jo marin nga tilapia dagko. Amo. Umuni ang ginapangitagid ni Jo Marie nga medyo dagko. So fraction na Fred mo pa lang ni ang pilata ka mga kauturan nga naglatlat. Although damo naman sila action Fred pero halos pareho nga klase. Bangros, tilapia, dalinuan, kaga iban pa. Pero i-check naman action Fred base dugay-dugay yung mga panalagpo gani sarado pa. Pero base dugay-dugay ara naman ang kagpaglatar na ng action Fred. So para mo nga pila ka mga sitwasyon kag presyo sa merkado dito sa area sa Burgos Public Market. Report sa patron ginadulong sa inyo sang Sanson Plaza Herbal Coffee Mix. Amuli ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag. Sa patrol with action ninyo Bugina, ini naman si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkabal. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na. Napulo pamangkot kita sa Bangros kay daw ang inapulo pagita sa ginawa ko Relino karon nga aga. Kay man Sabado, mauti-uti lang siya pero manamit. Nga kompletuhon mo ginapanakot bala sa sulod sa tiyan sang Bangros. Nami niya palpagon mo gid siya. Hindi mo siya paggalingon ang unod niya, palpagon mo lang tapos sa mo pag butang sa mga panakot ba o sa pagkanamit. Paborito ko nimo, isa sang pinakapaborito ko Relino. Mga pagkaon bala nga daw talagsama lang butang ko bi tag 2 ka bulan kisa o tungas tuig ka duwa. Mauti ubrahon mo pero sa kanamit no. Amo na sa Balenciana bla. Mga paborito ko kung may mga okasyon kung may Balenciana lang kuya. Kumplito na mo. Dala sudan. Kanamit sa pamatyag ko kung may Balenciana. Kay Milili Uligo tamyaw si Bosya Lito Baba. Kay Julpa Karitatibo tamyaw lang Bindol Family Tilong Kulot Karitatibo kag sumuman na may isang Luna Street Lapas, Iloilo City. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Sumuman kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Always gid aga monitor. Salamat gid. Dira kay Libby Hilogo, good morning man. Kay Doy Artor, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Sabado subong, wala kita libre nga medical check-up kag konsultasyon, pero abierto ang Life Extension Clinic. Nga agod nga mag-atipan sa ila mga customer nga luyag magbakal sang ila produkto. Ining produkto nga
Life Extension Vitamin D3. Ako ya rekomendado ko gini. Kay amo ni siya ang ginasiling naton basta gani rekomendado sa mga medical doctor. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duwan ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan sing mahal nga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung Ang sang panahon, Sherline, nag-apekto sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Amiha naman ang nag-apekto sa pila kabahin sang Luzon. Ang bilog nga Visayas may magalumon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan pagpanaguob mangod sang shear line kag low pressure area. Ang Palawan upod ng Calayan Islands, Occidental Mindoro, may ara ini magalumon man nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan. Ambot silingon shear line kagamihan gihapon amo ang nagatuga sa magalumon nga panahon kag padayon nga pag-ulan-ulan. So medyo halong-halong na kita sa atong mga kauturan kay man base kon ang pamalatian magduging naman. Ay kabudlay ho. Basta balatian gani. Labi na gid sa kabataan, pati ikaw daw hindi matulugan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na kay Diana Lasaga morning dira sa Saudi Arabia. Saudi Arabia siya, nagamonitor tunog na. Si Utay Benedicto, good morning man. Maayo lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Galing kay Kisaga Sampaw ang tamyaw kay Kapitan Sergio Libre, Joseph Kalingkag kag Jo Hurulan sa barangay Manlokahok, si Palay City, naga-monitor kon kaagahon. Kay Armando Gabang, pita, tamyaw sa mga upod ko gapamati sa programo sa Palaka Norte, Pulupandan. Basi Jingke Dialagdon, ari siya ho, morning kuno kay kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Kagdok Mat Mayo. Subuman kay Mama Lulit Dialagdon, Papaya Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MG Season, tanan nga pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Manjo Arnijo morning, tamyaw si Diana Villanueva, sang Jesus sa Heights, Estepania. Dira kay Emilio Sigumpan, kapamati kami dia sa barangay Estepania. Salamat gid, taga barangay Estepania, morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Puwerte nga mga balita nasyonal subong, no? Karon na, sa ikadwa nga hutong sa aton pagpangalagad, kuting-kutingon ta ang pila ka mga dalagko nga mga isyo kag balita nasyonal. May maayo man nga balita para sa aton sini mga driver sa transportasyon nga seksyon base may posibilidad nga another rollback sa masunod nga simana. Radio Philippine Standard Time las 4:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. So good subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan!
Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanon. Uy, mga 300 daw na biktima sa palupok sa nagligad nga bulan sang Disyembre. Puerte, no? Kada adlaw-adlaw may report nga idadulong sa departamento sang ikaayong lawas. Amo na siling ko, kada tuig halaman kita. Sige, hambal, paatag, panawagan, hindi magamit sa mga palupok nga delikado, ikambyo sa pagkaon. Wala gid. Na tuon sa bungol, sa pila naton ka mga kauturan. Tiyari niyo, 300 is 300. Amak mo nga, iniro na subong, ara pa kamuya sa ospital, hindi lahog-lahog ma-ospital ka subong, luwas gagaantos ang biktima nga nalukpan sa palupok, antos mang ginikanan, hawas ang bulsa. Basta may pasyente kaya huol ginaya sa imo pagngabuhi, huol sa oras, kwarta, tanan-tanan. Bao, ay hindi man Japon mamati kay kabudlay, no? Ang rason niya nga, imo ni kwarta. Akalain! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Good morning da. Kay Pastor Joel Sigero, kag Mrs. Jing Sigero. May lang pagbugtaw karon nga kaagahon. Happy birthday ko no kay Ma'am Arlene Magdapat sang Barangay 4, Dicker Center. Sige. Kay Ma'am Arlene, happy birthday, gid. Kay ang gayon Dato Castillo, morning, tamyaw ko bata ko, nga gapanyapon, Maricon Castillo, sa Beirut, Lebanon. Kay Marjorie Castillo Fernandez, sa Hong Kong, kag Junjun Castillo, taga-Banga, Tutong 1, Barangay Pilisa. Taga-Barangay Pilisada, good morning. Kay Niliana Sabran, always monitor sa Barangay Tagok, Purok Manga, Kabangkalan City. Sabran Family. Tamyaw ko ang Iloy, amay namon sang happy birthday subong. Duwasla, kautod sa sininga bulan, kaadlawan, ba, sige, silitlit kag nining. Si kay Jose Monjuan, monitor from Pandanbil, Hinigaran. Kapita, salamat gid. Kay Salvador Tanalion, morning, Kapita Nitib. Tamyaw kay Sophia Angel Tanalion, Arlene Villalobos, nagamonitor live sa Pontevedra with love. Sige, taga Pontevedra, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Ay, dali na lang gali, oh. Ang mga
prosesyon no sa itom nga Nazareno, pero may mandatory ang pagsoksok sang face mask sa pagpasakop man pwerte niya ang prosesyon sang itom nga Nazareno. Puerte, grabe, may nagakalipong, may nagakatumba, kag pila pa ka mga nahalitan bangod sang puerte sa pagkadamo-damo ang nagaupod sining itom nga Nazareno. Dili ta na mabasol kay may ara man sila pagtuluhan mo nga ang iban ko noon nag-ayo man sang ila sini balatian. Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-experience. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga
activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa kanan nga mga staff nga Aiming gini mo ni oras, kapi-kapi kita. Rekomendasyon naton Dr. Alfred. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Pasudlon tanaya ang report sa puwersa sang aton kapulisan impounding area sang pila ka mga police station sa syudad sa Bacolod nakaproblema bangod sang madamo nga salakyan nga na-impound. Police Balita. Detalye, upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, Sir Fred. Report kay sa Bacolod sa Police Office. Nagserve karon nga junk shop ang pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod matapos sa kadamuon sa mga salakyan nga involvado sa nagkalain nga mga kaso diri sa syudad sa Bacolod. Isa diri sa may pinakadamo nga mga salakyan nga ni-impound sa police station amo ang police station number 4 sa idalom ni Police Major Richie Guni. Sulo kay Gui Action Fred, hindi nila matandog kabaton over ang mga salakyan sa tag-iya bangot involvado ini sa nagkalain nga mga kaso kakon ilag man ini turn over o kung tandugom kinanglanon ang approval halin sa korte. Suno kay Gui Action Fred, ang ini nga mga salakyan katulad sa tricycle, motorsiklo nga single, pick-up, SUV ka auto ang involvado sa kaso nga pagpangawat, shootout, shooting incident, drugs, kag robbery hold-up diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang dugang nga palayag sang hepe sa police station number 4 sa interview sang Aksyon Radyo. Police Major Richie Goe, hepe sa police station number 4 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Wala ka sulod ang interview ni Aksyon Eric. Kay Roger Burgos, morning lang ko no, kay Bama Winnie Giray Burgos sang Barangay Canmuros, Binalbagan, kag sumuman sa pamilya
Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Congratulations sa tanan kunong Federation of Daycare Workers ag sang City Development Workers of the Visayas sa ila sini successful year-end celebration nga giniwat sa El Fisher Hotel kahapon. Ba, perting selebrasyon. Kay Alex Montisa morning nga pita samtang ano ni? Good morning man kay Diego Bal Flores, happy birthday sa akon ano ni? Oh. God's will subong adlaw from Mami Joanna kag Daddy Bal. Salamat gid. Sino tong may birthday? Daw hindi klaro ha. Kay Sinika Mahilo morning nang kay Perla Dalida kag Dodge Dalida. Kay Felix Magtulis Villatora, good morning. Kay Toto Balulot, subong man kay John Lloyd Mulas Sudayon. Kay John Lloyd Mulas Sudayon, good morning. Sige Namo ni nga kadlaw sa commerce lang John Lloyd. Perting kadlaw. Kay Baran, ninili ko tamyaw lang bukaya ming of si Gingging Perez, konsing Baran halin kay nini ko Biran, sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Candido Eldore, good morning man. May lang pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:05 na. Oy, maayo nga balita ha, sa aton mga kauturan daw limpyo sirado na ang pila ka mga dalanon dire sa siyudad sang Bacolod. Magpadayon ini mabalanta kon anong resulta sini. Kay kabalo ko yang kung hawanan mo ang mga dalanon, maligwa nimo ang trapiko. Kay man lang tawabla ang lakson ehemplo. Ginawanan kay man wala kagtuo gapark ang salakyan, kundiin ang ila sini negosyo didto man sila mapark. Ang malain pa sa una gani kay ginabutangan pa no parking. Amak mo butangan mo no parking ya ang dalan nga hindi imo. Iyan iya sang gobyerno. Dapat kung tani may ara kita lugar bala nga butangan nang lagpad nga lugar nga dawla iya sang tao dira tanan mapark tapos pabantayan sang job order kuni may ara pa trabaho pagkatapos pabayron kuni may income pa ag syudad sa Bacolod. May manasiban nga pungsod ulat ka man kundi ito nga area gatulog sa salakyan dire bisan diin lang ga traffic lang kita kay bisan tunga dalan madulog makuha sa salakyan manaog tunga dalan okay lang ti magamuning pagsinalayo ta daw hasta mintas daw di maumpawan ang aton problema. Hinanglan niya may disiplina gid. Kinahanglan nga kon may ara ordinansa tumanon, hindi pagsupakon. Lain galing kay ang pila naton ka mga utod kon madalasa galing ang ilang negosyo stong adalan masinggitan sila nga ginagutom sila amon lang ginakuhaan na sa palangabuyan gusto man ako niya gasimpatiya ako sa mga mapisan magbaligya pero hindi naman maayo nga kumo imol ka kay umo dira ginakuha mo imo palangabuyan tong adalan kay mo manegosyo akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:07 na. Kay Inday Blasada, good morning. Kay Ebros Patigayon Balulot, ari man siya nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kanami-nami lang idululugsing kon kagahon kon matugnaw ang panahon. Mag-amo-amo ni siya, matulutugnaw siya nga hindi lang magbalbal gid ang ulan, kagula lang bagyo, daw okay lang
Bisa may kulokataro ka, daw maulo agwanta lang. Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na kasi sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan giskela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog.
Pidala naman sa police station. Kuro-kuro tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pero kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero, subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio, Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Yung Philippine Standard Time, las 5:19 na. Aber, standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 21-9. Una nga bula, resulta 21 kag 9. Second draw, 17-15. Ikadua nga bula, resulta 17 kag 15. Third draw, 33-20. Ikatatlo nga bula, resulta 33 kag 20. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 17, 31, 12, 52, 3, 44. Resulta sang 658, 17, 31, 12, 52, 3 kag 44. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 8,910,000. Ang jackpot, 8,910,000. Ari ang kombinasyon in any order. 41, 33, 4, 44, 12, 6. Ang kombinasyon sang 645, 41, 33, 4, 44, 12 kag 6. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Dira kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning dira. Kay Pili Ason Sima, Renato Amar, Tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana, Bugtaw na. Monitor sa Action Radio. Kay Dude, kay Dodski Gregorio. Tamyaw kay Ricardo Gregorio sa Barangay Tangob sa Pro Cruising 8.
Gregorio family. Tiway gid. Kay Evelyn Sinaon, morning nga monitor kami ni Lani Hulagay kag Jima Dinisa sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Dira kay Edilaos kag Nanay Sabel sa Victorias, good morning. Kay Aida Alunan, kay Milagros Morales, good morning. Monitor kami gyapon ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Taga Barangay Maaw, good morning lang. May lang pag-upod-upod sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Dali gid lang. Mumisyo lang siya. Aksyon. Plus report upon kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Brad, may isa diri ka bangkay sang lalaki ang sukwan. Actually, diri sa may dalan sang Via Aquino Drive, Lacson, na alleged na bungkuan ni siya Action Fred, pero gaduda man ang mga kapulisan kung ari diri because ang initial information na bungguan sa Tangub, pero diri sa may area sang Rizal or rather sa may Lacson Via Aquino Drive. Makitan mo man na diri Action na Fred. Ari naman diri si Sir Tan, Police Staff Sergeant Tan. Nagkasubong sa Action Radio. Ano yung testada diri, Sir? Sunod ko sa nakakita ng ang natabo nga bungguan na mapilitan ikono sa tatay matabok sa Shirley sa may Golden Field. Sa may Tubang ko City Mall, City Mall na nang ginadala sa isa kasalakyan. Tapos dire sa amon sa context nakita sa guard nga may nagsugig mo siya nga nadagdagang tao. Kaya mo ito ang mga guard nagtawag sa amon nga ang kay ginhold yung tao nga ang driver kagang nakita yung may patay na. Kaya mo na ikaw din amon may nagpalapit mo sa amon nga bystander nga nakakita nahalin naman sila sa may Shirley's nga amon ako nung natabo. Saan magambal kita sa may Shirley's? Dito sa may area sa Golden Field. Sa may Singkang Airport na, di ba? Sa may Tangob, sa may Tubang ka sa may City Mall Tubang, no? Oo. Pero how come sir nga kalbot siya diri sa may Lacson Via Aquino Drive? Anong prestada kay under na ni sa station pa naman? Amo ba namon ginahulat kung ano gid ang natabo kay tungod ang investigador sa station na nagadto na to sa area of incident. Kay basi nagpilit siya sa windshield sang nagbunggo siya kag diri lang nadagdag or basi ginkarga sa salakyan kag itry iwigit diri sa amon sang nagbunggo siya. So anong trust? Action Alvin. Yes, Action Fred. Kuha ang pilan ka mga detalye i-report karon dugay-dugay kay ipit kita sa oras. Roger on that Action Fred, no? With Action ninyo buginan ni sa Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Plus report, ang detalye sina karon dugay-dugay. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulam ay siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kanusin mo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami daan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 6-8 City Hall, regular ko nung inspeksyon sa pumping machine sa mga gasolinahan sa Bacolod, handom mapatuman sini nga tuig sang Chairman Committee on Energy sa Sanggunian Panglungsod. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Art, Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Tingwan sa komitiba ni Councilor Calao Puentevilla. Ang mapatigayon sa lokal na puluhan sang Bacolod ang regular inspeksyon sa mga gasolinahan sining tuig 2023. Sunog kay Puentevilla bilang chairman sang Committee on Energy. Luyag sining nga hinion sa talatapan sang alkalde ang pagtukod sang regular nga team nga amo ang magpatigayon sang nagkaigo nga inspeksyon. Dugang pa sang konsyal, ining implementasyon sang kasuguan ang nagatuyo lamang nga maproteksyonan ang interes sa mga Bacolod noon nga nagatugong sang gatong. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:36. Kay Luis Gonzaga, good morning. Happy New Year ko, no? Si Banisa Mayo, sunny here but still cold. Diri sa Rochester, Minnesota. Shout out lang sa iya mga utod, Mrs. Alvarez, dira sa Auckland, New Zealand. Thank you, Gid. Sige, Ariglado, kay Huma Lumina, kay Ryan Bilio, good morning, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Christian Rua, mayong aga, monitor sa Victoria City, Rua family. Mga pamilya Ruwada, good morning lang. So, Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian
ano sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan mga kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kun larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kun pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kun mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam and National High School. Balita Kapitolyo. Kung kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpamunuan ng Negros Occidental Governor Bong Lacson kag First District Congressman Gerardo Valmayor Jr. ang pag-turnover sa infrastructure projects kag pag-inaugurar sa Bugang National High School covered court sa barangay Bugang Banwa sang Toboso kahapon sang aga. Ining aktibidad ang ginatambungan man sang mga manunudlo sang among bulutuan, mga estudyante kag gidagkanan paagi sa ribbon cutting ceremony kag blessing sa among covered court. Ang infrastructure project ang ginimplementar paagi sa ginatuwag nga Adapt a School program sa unang distrito sa probinsya. Si Maria Teresa Danyas nga principal sa among bulutuan ang nagpirma sang deed of acceptance sa kalanman sang among eskwelahan. Sa mensahe sang gobernador Yagin Siling nga lubos ang ESCD kalipay nga nabatyagan nga napatagayon na gidman ang school project para sa benepisyo sa mga estudyante kag mga manunudlo. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas? Ginatinluan niya. Tinapabak Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na balikan tang aton patrol sa sining nga mga tinion ang
na utod nga balita, mga pila ka mga detalye sa report ginplus kaina sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Oh, wala siya? Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Dira kay Nancy Garcia, good morning. Kay Billy Albay, kay Donald Kabasag, subong man kay Ronnie Roma Ponario. Good morning sa Compostela, Cebu. Okay na? Aksyon Alvin. Yes, action na Fred, no? Wala lang madugay na kilala na ang biktima nga na sa puno kunda ginapatihan nga dala diri man sa area sang Caltex sa dalan sang Lacson Banga BS Aquino Drive. Then ang biktima ging kilala kay Leonilo Borbon, 48 anyos, taga Banga 9, barangay Sumag sa siyudad sang Bacolod. Alleged isa inik driver sang GNC and ang na-aksidente nga nabungguan sa may dalan sang Araneta Action Fred sa tubang mismo sa may City Mall. Din ang suspect alleged suspect ginatudlo kilala diri kay Miguel Jomari Jalogo, taga kuan siya Action Fred amuni nga ginhold karon for the meantime sang mga kapulisan sa station number 2 kag possibly ka-turnover ni sa police station number 8 considering nga ang kaso nagluntad sa may area sang barangay Singkang. So ang Singkang is under sang station number 8. No, ongoing po man ang investigation Action Fred as to sa natabugid nga aksidente. Pati mga available na dugay-dugay man si Police Captain Junito Pastrana diseng kay gawin naman direksyon Action Alvin. Yes, sir. Ano nabungguan? Nabungguan ni siya Action Fred. Kadag nagabunggo na dakpan. Nadakpan ang salakyan alleged is Ertiga. So ginapangita man naton diri dampil kung din natong Ertiga kay medyo sigud ni siya Action Fred kay natabong insidente sa may Araneta. Tapos sa Araneta Action Fred sa may Golden Field bala dampi ang pagkasapos ang bangkay sa biktima area diriya sa may Lacson BS Aquino Drive Action Fred. So makakuha lang kita sa dugang pagid nga may impormasyon na ang diri sa natabo nga pagkasapos ang bangkay diri ni Leonilo Borbon. Rekta diri sa station number 2 with action ninyo kugina ini sa Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:51. Maklaruhan ta na karon ang report samtang ginapatigayon ni Action Alvin ang padayon nga pagkuha sang hustugid nga impormasyon para bisan paano makahatag magita sa gusto nga balita para sa aton sini mga tagpalamati. Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Nimpa Ibanez, dira kay Abi Sinugbuhan o Kana. Muni nga, sa barangay Tampalon, Kabangkalan City. Sige. Kayang ilaliarte gayon dato. Good morning. Advance happy birthday sa apo ko buwas, si Buding Luskit Lauso sa Phase 6 Purok Pagidait, Barangay Handumanan. Korekto? Ang pagbasa ko sang iya sini nga ngalan, Mary Joy Victorino Flores Makawili. Good morning man, pamati si Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Sa Kapihanda, good morning, kamusta da? Gapangapi pa da si Munsing Syukon, si Joel Perido, good morning, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay JC Sindico, kay Roger Aguirre, Parinik Barca, kay Bibitan, si Paricano Rivera, daw wala kakadtoto, sila ni Lore Apurado, si Engineer Nariel Bantay, Sako, sila Carlota, Guroy. Kay Nistorda sa Concepcion Talisay, good morning. Sa mga Minstead, Tikanay Buybala, Dot Sulibin, Munit Ruas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, Jimmy Candelario,
si folding hipis bauti minsti na wala untat kada adlaw. Baguio Philippine Standard Time las 5:53. Balik ako pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ay 100% pure. 100% Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Si TB na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas,
pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gidang Kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.